Pangamuyo para sa matawhay nga piniliay 2023. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa imo kaayo kag kaalam, ginahatag mo sa amon ang gahom, sa pagdumala, kag sa pagpatikang sang tanan ni imo gintuga, ang kalibutan, ang simbahan, ang politika kag ang pamilya. Yari kami karon nga nagadangop sa imo, sa pagpangayo sang imo dayon nga giya, agud matigayon ining pinilian sang husto kag matawhay. Nagapangayo kami nga imo ipadala ang imo Espiritu Santo, agud magiya sa amon sa pagpili sang insakto nga nasanto sa kaayuhan kag sa kamatuoran. Buksi ang amon tagipusoon, kag kaisipan agud amon pilion ang angayan, ang may kabalaka sa komunidad, ang may husto nga handom para sa tanan, kag ang nagatahod sa imo balaan nga ngalan. Ilikaw kami sa pagsuporta sa sala nga mga kinaandan, ang pagsinuhulan, ang pagbinuti, kag ang mga pagpamahod. Kabayunta nga sa atubang siningtanan, magpabilin kami nga mangin maisog sa pagsaway, sa paghambal sang kamatuoran, kag sa pagpili sa gihapon suno sa amon konsensya kag kahilwayan. Konsensya kag kahilwayan nga nasandig sa kung ano ang matuod kag sa kung ano ang maayo. Itugot o Ginoo nga handom mo namon ang kayuhan sang tanan. Ipahanumdum sa amon ng amon handom nga mga buhi sa komunidad nga kung sa diin may pagtinad, may kalinong kag may kahusayan. Ilikaw kami sa pagkabulag bangod sa ingat sa kwarta, sa mga matamis kag makalilingaw nga mga plataporma. Itudlo sa amon kung sino ang husto nga pilion, agud nga mangin matuod ining amon kinahandom, kag malabot namon singdungan ining komunidad nga dungan nga nagapanglakaton padulong sa kaayuhan. Ginoo, giyahi ang amon komunidad, subong sang paggiya mo sa amon. Kabay nga ang amon paghiugyon sa sining adlaw sa pagpiniliay, magdala sang kahimayaan sa imong ngalan, kay magluntad ang kaayuhan, subong kag sa wala sang katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.